komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas!
Pilipinas! Happy panyaga sa mga kaaksyuntang nagapamati na diri sa pagpangalagad sang aksyon balita banat buli. Magapalayag na sa sining adlaw tubdob gida sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Katapusan nga adlaw sang Biyernes sa sining bulan sang Enero. Iti hasta lang sa Domingo mo. January 31 na sa Sunday. Pagka Monday, Pebrero na. Ayos, sige kabayon tang oks lang ang ato sining pag-sinalayo sa sining adlaw. Tandaan tagid mga kaaksyon ang ginabilin ta sa inyo nga mag-social distancing, naka-face mask, kag face shield gid lamang kunyara kita sa gwa sa aton sining mga puluyan. Wala ka na sang iban pang himuon dira, no? Pero kung nara ka sa sulod sang puluyan mo, steady pulse lang, no? Okay, ang COVID-19 sa gihapon ropang kibot pa. Ay, puwerte. Kita mo lang tong isa ka lugar to sa probinsya sang Iloilo, Pasig. Sa isa kadlaw, 16 ka mga COVID-19 patient. Amo nang rason nga nagbalik sila sa ECQ. May kabayon ta nga tuloy-tuloy ang aton sining pag-sinalayo sa sining adlaw. Diri sa probinsya sang Negros Occidental base sa ginpagwa kahapon nga memorandum ni Gob Lacson nga Negros Occidental ipaidalom sa gyapon sa MGCQ. Di gina-expect man nga mo manigyapon ang matabo diri sa syudad sang Bacolod. Ayos! Sa mga kaaksyuntang nagapamati na diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Kabayon ta nga oks lang ang aton sining pag-sinalayo. Behave ko ng amigo ko pa. Kay kabudlay kung kaysa magpatarasa ka mo. Behave lang kay ang ibang nga mga kaaksyon nilabi na sa mga markets, butang iman, tabon ang baba kagilo. Wala nag-face mask kunong halos karabanan. Tingaton sining task force disiplina ang nagalibot sa mga merkado kagiban pang mga lugar diri sa syudad sa Bacolod. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya, sa mga banwa kag syudad, kabayon ta tuloy-tuloy lang ang aton sining ligaya. Matapos nga pila na kaadlaw nga nubo ang records kag wala na gani pila na kaadlaw, no? 0 ang tatak sa probinsya. Ay puwerte. Sige basta importante lang tumanon tang health protocols nga ginaayo sa aton sining gobyerno. Sa mga kaaksyon ta sa oriental side, kamusta iya kamudra mga kaaksyon namon sa Kanginan kag Bugos nga Region 6? Mangin kaupod ninyo kita, tubdob kita sa taknalaw na 15. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaupod ta sa gihapon sa aksyon na Brian Morden. 32 ka mga LGUs o kun local government units sa probinsya makabaton sang bakuna halin sa probinsya. Samtang probinsya supisyente sa gyapon ng supply sang baboy importasyon hindi na kinahanglan pa. Pero ang pamangkot di sang halos kalabanan nagsalakang presyo sang baboy kag manok mga aksyon sa markets, no? Tiyamakin mo na. Ay, ambot sa inyo da, tagpilang kilos ang baboy da. Tagpilang kilos ang manok da.
nagsaka manayhan. Ay, puwerte. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Art Tayhupon. Pagsaka sang COVID case sa probinsya kag syudad sang Iloilo, ginatalakay sa meeting sang EOC angot sa regulasyon nga posible ipagwa sa bulan sang Pebrero. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Pagkadula sang 290,000 pesos nga kwarta kagaligasyon sa pagsulod sang kawatan sa isa kapuluyan sa Barangay Mandalagan, ginausisa pa sang matulid sang kapulisan. Samtang may balita man kita sa kay Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office, mabatian dugay-dugay. Samtang sa patrol nga balita, igabalita man ni Aksyon Alvin Graba, fish vendors sa Sumag Public Market nagareklamo sa bagsakan sa Sumag. Ano na dayang isa ka baligyaan sa may puno sang taytay na daya daw pinasahi na da sa iyang nagabaligya siya. Uway magbaligya sa merkado. Dating mga barangay official sa barangay Sumag na ina, okay lang ina. O pierde ang mga yara sa sulod sa merkado kontra nga ara saya sagwa. Ngaway naging saway sa mga barangay officials na. Ngaway na mamati na aral gid sa may puno sang taytay. Inano na da, labasan na da, baligyaan na da sang labas. Baligyaan na da sang isda, hindi naman na da merkado, no? Amo na nga tagan tagtalupangod karon dugay-dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad. Tinguan taman nga balabot si Kapitan Carmona parte sa sining baligyaan ay gina-regulate naman ang pagbaligya pero tanawon tanin kung nanong mangin tikang sang barangay, di kay maghipos lang ang barangay din, ano may tubong na dira. Samtang sa balita naman sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. 51 anyos nga lalaki nga may kaso estafa sa Taguig City, arestado sa Dakbanwa sang Sagay. Samtang sa Banwa naman sang Moises Padilla sa balita ni Aksyon Percival Villamor nakapalagyong preso. Nadakpan sang kapulisan sa Banwa sang Moises Padilla. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, inimay kang tanan sa palayag ni Mayor Benjamin Magalong nga mahalin sa pwesto bilang tracing czar pero daw ginpunggan siya sang Malacanang. Kag mga kandidato dapat ipapubliko ang posisyon sa charter change. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kag bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Mabatian dugay-dugay, no? Naghang naman siya. Ay, pwerte. Sige. Sa ato sining nga mga kaaksyon, pilalamang ini sa mga balitaan ta sa sining udto diri sa pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha kay sa mga kaaksyon ta nga nagapamati na sa sining udto, pwede na ka like sa aton sining program kag ka-share, no? Ang likes and share unahon ta sa pagbasa, no? Ang hindi mag-likes kag hindi mag-share depende sa inyo, no? Kag kalakipan nga magpadala sa inyo sining mga mensahe karon dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa aksyon balita banat bulig, no? Daligid lang kay way pagid sa iya mo umpawan niya ho na ano iniman. Diri kita abi sa piyak parang talunsay, no? Ang aton sining pangalagad. Ayos. Sige, daligid lang mga kaaksyon na kay yari ng resulta sang Small Town Lottery o kung STL
sa sining adlaw sang Biyernes, Enero 29, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 28, liwat 15 and 28. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay pangunahon tani anay tirahong aton sining nga mga kaaksyon nga nagpamati na sa sining udto kag nag-monitor sa aton sining nga pagpangalagad. Daligid lang ha kay i-plastar ta maayo ang aton sining nga plastaran, no? Daligid lang, no? Kay plastar ta nay maayo niya. Parang talunsay nga aton sining nga pagpangalagad, no? Sige. Parang bisan paano ang aton sining nga mga kaaksyon nga naka-like na kag nag-share sa aton sining nga palatuntunan, no? Daligid lang ha kay i-plastar ta nay maayo, no? Kay kahina sang piyakong hunghungan diri ho. Daligid lang, no? Ayos. Okay. Padala lang sang mensahe kag mag-likes lang sa aton sining program kag i-share, no? Mulang na ka-importante gid sa tanan. Sa mga nag-share sa sining mga tinion kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor kay Rofi Libran, no? Anthony John Sabilio Siblano, may lang pag-pamati kay Gian Resicio, and kay Valencia Kinet, no? May lang pag-monitor kay RG Chicano, no? RG Chicano. Kay Atia Kim Eriman, may lang pagpamati. Kay Yam Daton Castro, may lang pag-monitor, no? Sige, salamat gid sa inyo sining pag-share sa aton sining programa. Sa mga nag-likes naman iya, kay Trexie Busio, kay Vanessa Mayo, Dennis Richard Tibor Roma, Edgar Pilayo, likewise kay Tolio Joel, kay Richard Plandes, kay Michelle Ramos, Losi Banaylo, Sidinio Serela, Boyet Padilla, no? Boyet Padilla, no? Arnel po Disamparado, ay may Marquez Fonseca. May lang pag-monitor man kay Loren Diaz Lokban Cosio, kay Lily King, Flor Cordoba, Johnson Pinta Lotayco, no? Angelina Galupo, kay Julieta Gonzaga, Marty Alianic Antonio, Angie Chicano, no? Kay Beverly Dolerio, may lang pagpamati Beverly, no? Kay John Fuentes Nicolas, kay Zoraida Lucero, kay Jerome Arroyo, kay Pati Delfin, Bong Sastres Ilitsicon, no? Ilitsicon siya, tsakto ni siya. Bong Siastres Ilitsicon, no? Arlene Jocades, may lang pagpamati. Janie Solgon, kay Jose Talunan, Bibian Milyaro Coloma, Mardi Malino Biabor, kay Jeneline Warba, may lang pag-monitor kay Susan Gonzales, kay Inting Biboso, kay Sir Victorino Apuhin Romanilios, may lang pagpamati sir, no? Kay Gangji SG, kay Joan Tambanilio, kay Cards GB Ledesma, Atia Kim Eriman, na siya, kay Chris Kerry Paul, Javier Tanatan, Manapa Almohia Regine, kay Jory Montiliano, Lovely Princess de la Piña, kay Edwin Pantaras, kag Edmar Kilatar, no? Kay Jeneline Berse, may lang pagpamati, Makis Palma, Noel Amar, and Annabel Garcia, Melanie Soberano, and sa kay Toto Ariel, John Flores, Gerald Hermino, Valencia Kinet, Linlin Bacane, Rafael Diaz Jr., kag kay Baby Martinez Josana. May lang pagpamati sa inyo
sini nga mga ka-aksyon ta. No? Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby sa pagpanumbalik naton sa diligid lamang madugay. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sila nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pag-pangalagad Aksyon no Radio Philippine Standard Time las 11:57 ng aton oras, 11:57 na mga ka-aksyon. Sige, ugalion ta pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 capsule ang may 3 anti-diabetic properties. Amo ni siyang charantin nga naga
Kadto antang balita gikan sa News Center upod na kay aksyon ni Naboso ini may kang tanan sa mayor or palayag ni Mayor Binamin Magalong nga naghalin siya sa pwesto bilang tracing czar pero daw ginpunggan sa Malacanang ang iya sining pag-resign, no? Kag mga kandidato dapat ipapubliko kunong posisyon sa chatsa kag maki-update kita sa COVID-19. Diri sa Bacolod, Negros Occidental, bugos nga Region 6, bugos nga Pungsod, Pilipinas, kag bugos nga Kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Upod na kay Aksyon Eden Naboso. Aksyon Eden, mayong udto. Mayong udto, Aksyon Rex. Thank God, it's Friday na naman. Grabe, sa Lunes. Friday naman, no? no? Pebrero na. Pebrero na? Oo, Kadasig lang. Kadasig lang katama, no? Grabe. Dugi-dugi, Disyembre naman. December na yun. Grabe nga, countdown mo naka-very advanced. Hindi mo kuya ba birthday Namin yun? ang Disyembre, mobile lang ng mga birthday na namin Ayaw ang mo na. Disyembre. Namin mo akong birthday kay... Ako sa bagay. Oh, di ba? ayun. Dito tayo danay, may namas sige. namin. Iyam natin, Balita National. Mga Action Rex nagahalin sa pwesto bilang tracing czar kontra COVID-19. Iningsing Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Apang tisuno kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala ini ginbaton sang National Task Force Against COVID-19 bagon nagapabili ng ila pagsalig kay Magalong. Madumduman damlag lang gin pagkamalaot si Magalong matapos nagtambong sa birthday party sang social media personality nga si Team Yap sa syudad naman sang Baguio. Nakita man sang netizens nga sa naglaptang nga video nga wala nagsunod sang health protocols kontra COVID-19 ining si Magalong, subong man ang iban pa nga bisita sa nasambit man nga party. Sa Amuto galing ginhalinan. Oo. Amuto At least do, rason. siya action Rex, do ka-professional balas ang dating. Kaya ti mahalin siya sa pwesto, bunga Gani. ng tabo. Oo. Galing kaya tigin punggan siya sang National IATF. Di wala kita kabalo kung sa ano, basi karon sa hapon, makadesisyon si si Magalong kung ano ang iya sini, kung mapabilin siya, kung dayon na ang iya sini nga resignation. Kaya ti iya mo na kinamatarong kung mahalin da siya sa pwesto. Pero tingambal sa Malacanang, hindi ka na magbiya, Choy. Kay kampante pa kami sa performance mo bilang contact tracing czar. Oo, kagati, amo na bala balila Action Rex, hindi mo kuno ma-define ang isa kasala sang tawo sa iya na sininga mahimo. Pero Mayor galing sa sang Bagyo, no? Oo, galing kay talking about COVID-19 pandemic niya, nang mambal ang ibang nga tao nga, ay, do ka balimbing, do hindi tayo magpati. Kung nga sila man ang gahambal, ginahimo manggali nila. Dito ka wrong. Daw ka, hindi man insakto tuod mo. Oo, that's why nga, ang credibility mo bilang isa ka nagapatuman sang layi, hindi na mapatihan. Oo, kay why gid man to social distancing tong birthday party, ah? Duwa sa nakita ta ka video Action Rex, to ka Duwa party-party. do ka normal lagi diyan nga party-party. Sa bagay. Kaya di syempre, kung sa mga previews na nakita talagang foam party, di Action Rex, di ko ara ka na sa party to, do ka budlay naman nga, tiklod mo ng isa nga palayo di sakon. Oo, nga palayo di sakon. Nabilapta ka mo. Pero pwede man lang na siguro sa nag-organize ang party-party na pwede gid lang naka-antaranay da. Oo. Nga makuan gid nga magtululupad gid na da. Pwede man lang da nga before ang party sugdan social distancing anay ho. Yes, correct. Oh, di tawag sugod ni kundi pag social distancing I don't know why ta mahimo ni kun ano ning ginalinan sinitanan kag si Mayor Magalong kun nga tuman didto nga way man ginsaway. Correct. Bilang Oo, kay siya ang gigapatuman man sa nga mo sina, no? Pero amo gina importante ginang social distancing Action Direct. Actually kagabi sa interview kay City Ad Ang bala sa firing line. Naghambal siya nga naghambal ng WHO kay iba nga mga eksperto diri sa aton nga mas effective pa kunong 2 meter social distancing sang pagsuksok man sang face mask at facial. Pero syempre makabulig ina. Pero mas effective pagid nga mahilway ka sa COVID-19 kung 2 meters away ka from that person. Bo kalayo no 2 meters pilangan tante ganiya 1 meter guro sobra 1 meter 1.5 guro. Bo ti kalayo. Layoon gid ko mag 2 meters. Oo. Oh, action na din. Sige tala.
Pero at least Action Rex, hindi maglinabog ang laway. Gani Kung man. wala naka-face mask, laban hindi eh. nga na istorya. Oo. Di mo na sa safety man sang. Diba si naka-face mask man to sila tanan to? Hindi tanan Action Hindi Rex. tanan? Kasi syempre nagsigi ka o Gani. nagsigi inom. Pwede man guro nga na face mask sa may buho lang din sa baba. Dapat ang nag-organize ang event niya muning nagsaway ana ito basi Kagin na patuman gid. Oo, ginpatuman gid tan. Bisa na ra pa si Zarna, si Magalong na dapat ginabanto ikaw, social distancing ka. You are invited sining event pero social distancing ka. Correct. Wala ko labot kung sino ka, basta tumanon mo lang. Kay Mami budlay tani, na no? nga kami ang mapasira. Kung sa bagay mo man nami man ang implo ng ginimo ni Zar Magalong Oo. na mag-resign sa pwesto. Oo. Galing depende na sa National IETF na kung batunon nila kag sang ni Presidente Duterte mismo kung Yes. batunon kay daw sila nang nagbulutang na to sa iya mo. Oo. Sige. Kung sa amo ni Action Rex, gali ang nagwa bala daw mo naman ka-comment nga si Duque sano ya pa i-offer ko Nga, niya ano kagalingan si nga Duque, ma-resign niya ko no. Wala nga bal sang iban kay Nga. kabalo naman kadamo naman sang issue kay Tito. Nga halin pa nagligad na Action Rex no. Sa bagay ti galing si Rocky daw. Daway man nagagwa. Si Duque, Si Duque. Oo. Si Duque hindi na si makakasya. Health Secretary bala. Si Duque gali. yes, galing correct. Ti baskog na siya sa administrasyon Baskugan. Ba sila, mga na siya. baskugan na sila. Aha. Okay. Sige. Sa iban pa natin nga balita, National Action Rex, ginpahayag naman iyan ni Senator Aquilino Coco Pimentel III nga dapat himuon nga election issue ang pagduso sang mga pagbag-o sa konstitusyon. Sunod kay Pimentel, dapat mabatian ang opinyon sa mga kandidato sa eleksyon sa masunod nga tuig, angot naman sa ginaduso nga charter change o kontsatsya. Samtang ginpahayag naman ni Senator Francis Pangilinan nga kinahanglan na mabatian ang tanan, rason nga dapat ipadayon ang hearing sa iya sinigi na pamunuan nga among Committee on Constitutional Amendments. Dugang pa, importante nga mabatian ang palayag sang Department of Finance kag NEDA, angot naman sa issue subong man ang mga gikan sa sektor sang pagnegosyo. Sa ato naman nga COVID-19 update, diri kita danay sa bugos nga kalibutan, kay naglambot na iya sa 102,036,432 ang COVID-19 positive sa bugos nga kalibutan sa nasamit nga record. 73,865,758 ang naka-recover kag mayara sang 2,200,957 na ang mga nagkalamatay. Pero diri sa pungsod Pilipinas, naglambot na sa 519,575 ang COVID-19 positive. Sobra na 500,000. Oo, Action Rex, sobra na Grabe 500,000 kabay pa nga hindi na magdamo. Sige lang tagaling pangabay pero sige Oo, makata. pero may mga areas pa nga isikyo gani action na din. Yes, amoy ng Pasig City, Grabe, Action Rex no? sa Isa Iloilo. ang Region 6, isa dire pa si City. Oo. sa probinsya sang Iloilo. Correct. Doon nakibot Nagbalik sila sa ECQ. Tiyan mo ng highest Action Rex nga Grabe, pinaka-stricto nga quarantine status nga gintalana sa ngaton sining IATF. I think si Mayor Palmares guro subong gyapon na da. Palmares. Correct, no? Stephen Palmares. Oo, para Grabe, kung Action Rex sa malikawan na lang, galing ti palaligba naman sa iban, especially diri man sa aton. Oo, Kaya ti hilway na daan yung pag-travel, Bacolod, Iloilo. Ti kung igapuson to nila ang mga residente nila sa Pasit, hindi gid ka lakat na aksyon din Daw kabudlay, Action Rex. I-cordon nila bla, galing kay ti subong at tiyempo. Ti galing isa man lang nakabandwa. Lang taon na kung anong mahimo dito sa Provincial Police Office kung naka-ECQ to sila. Oo, galing kiti. Daw pares man sa una sa aton Action Rex, so under ECQ ta sila, magwa ang mga residente, mapakita sang mga quarantine pass. Kaya ti dito kuno sa ila Action Rex, halos sa mga barangay to sang Pasig City, na 80% na nga na-saturate sang COVID-19. Ang kalapanan, grabe, to mga no? vendors kung Action Rex, kung manotice mo sa aton sini nga COVID-19 update gikan sa DOH 6 adlaw-adlaw, ang Iloilo City kang Iloilo Province na Among damo. gakuntis ya pertig damo. Oo, Kita ga 0 ga 5 Oo. pero ya sila to daw ga kuntisanay sila. Doon nakibot Kahapon kita ang Iloilo Province do dumudamo to kahapon. Ay doon kung pila ka. Oo, may mas pinakadamo pa Action Rex actually. Iloilo Province sa Region 6 lang balaw. Oo, Na ang Iloilo Province actually kahapon naglambot sila sa
97. Kita mo na, Iloilo province lang na, Iloilo ha? province. Ang Iloilo City, ha? 31. Onan. Sila lang... Gakuntisan na sila. Other days, pag Action Rex, talaga, sa manikagito, kita ko may mga 100 plus pa yung Iloilo province. Grabe, Gani. no? Doon nakibot ang tanan, kay na-record lang gulpi, amo ni Action Rex, dito man sa probinsya sa Iloilo. Taas na ina nga kaso. Correct. Pero kung tanawon mo yan, diri sa aton niya, 0, gani kagapon na Negros Occidental, duha lang ang syudad sang No, Bacolod. pero gahalong kita gyapon although nga may mga pila ka sa mga salawayon nga mga kauturan ta daw pamatyaga nila daw silang pinaka kahibalo sinitanan way ga pamati sa advisory sang probinsya kag syudad dapat tumano nila ni para maging 0-0 lang kita. Correct. Kaya ka namin tanawon, bala nga daw 0, lang Oo, yung 2, single digit lang ang ma-record Kag ng kung COVID-19 isip-isipon, normal na gid man ang gihon naton reaction din niya mo. Sa mga Yes, salakyan, transportasyon, tanan normal. Ang hindi lang normal, ang abnormal ang pagtapikta sang face mask kag face shield, social distancing. Amo nang hindi normal di sa aton pero sa mga pagpangabuhi back to normal naman lang ang senaryo dire sa Bacolod kag Negros Occidental mo. Kabay pa nga di nato pagsundo na. Kay Hindi ti man malikawan. Hindi man ni contest pa damo-damo, no? Oh. Pajutay-jutay ni gani dapat ang contest. Gani man. Going back sa Philippines Action Rex, no, naglambot naman sa 475,596 ang naka-recover. Kagang death toll naglambot na sa 10,552. Sa Negros Occidental, napabilin nga 6,594 ang COVID-19 case matapos wala sang may na-record kahapon nga adlaw. Kag sa syudad sa Bacolod, naglambot naman sa 5,725 matapos nadugangan sang duha kahapon nga adlaw. May 131 kapanibagong nga kaso ng COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. Kag naglambot na sa 22,976 ang COVID positive, kag yara sa 1,068 ang aktibo nga kaso. 30 ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 21,206. Samtang wala sang may na-record nga napatay, rason nga napabilin man ang death toll sa Rion 6 sa 696. Mga balita kag update gikan sa News Center, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:11 na nga oras 12:11 na mga kaaksyon. Sige, basta importante kung anong health protocols nga ginapatigayon sa mga lugar diri sa Negros Occidental kag bisan pa sa Iloilo gani dira dapat tumanon gid nato, no? Lagi kita magpasayang-sayang manti kung tumapik ang COVID-19 sa isa ka tawo kag maglaton pagid sa isa ka tawo kag ang isa manglaton pagid ba amo gid ang pinakamasakit, no? Dapat careful lang kita, no? Sige, kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa fish vendors bala sa Sumaga Public Market ho nagareklamo sa bagsakan dira sa Sumag. Nanoy ng bagsakan legal ina nga pwede ka baligya isda dira luwas sa market. Ibaloon tabi ko nanong say ni Kapitan Carmona sini. Sino pa nadang mapatuman Kapitan Carmona man ang syudad ta? Ibalaon tabing report ni Aksyon Alvin Graba direkta sa area sang Barangay Sumag. Aksyon Alvin? Aksyon Rex live diri sa Sumag Public Market nagareklamo kapadayon nga nagareklamo ang mga vendors diri sa Sumag Public Market in relation sa maluya nga aksyon sang barangay and at the same time sang syudad sang Bacolod, particular ang sangguniang panlusod sa syudad sang Bacolod in relation sa ila sining nga reklamo. Number 1 nga ang Sumag nga public market may kompetensya na. Buting ganon, magambal kita Sumag Public Market Action Rex ari na di tanan mo. May baligya isda, may baboy, manok, panako, tanan basta randa tanan sa Sumag Public Market. Pero yes, sir. Ang isa ni nga ginareklamo sa dinidampigan ni Aksyon Alvin, ang ginareklamo nila amo ni ang ginatawag taman nga bagsakan o kun palapala.
Pero ang palapala na pahamtang diri sa area naman sang Purok San Miguel, barangay Sumag sa gihapon. Ining Purok San Miguel Action Rex dumdum mo to nga sa ruunhan bala ayon o kung na kung sa may taytay sang Sumag sa tuod Dampi kung facing ka towards sa south. Ari diri ang amuni ang palapala. Amo na palapalang nubodas may puno ka taytay da? Yes sir, amuni ang palapala. Nang magtaklad ka da sa may rotaklaron gamay da sa may ngaan gid? Yes, Action Rex, no? Turo taklaron sa may ngaan gid. Ti sino na dang autor na dagag mayor Cutter na da? Nan, amo ni Action Rex ang isa sa mga ginapamangkot ta karon kay content to pa Action Rex bilang action sabto sa nga syudad nga ang ina nga palapala kunti mga ara daraya na himo nga mga vendors ara naman na dira sa may palapala area. So ang action was ginsaylo sila Action Rex sa palapala sa gihapon amo ning bagsaka na mismo landingan bala Action Rex sa mga isda. Di ang landingan sa mga isda daw raman sa dalom na nga yes, portion sir. Action Alvin? Yes sir, sakto na Action Rex sa dalom na nga Tapos portion. kung pasaka sila, ginapasaka lang nilang isda, pang butang na dra, pang ano ganina? Gina-display na nila. Gina-display na nila? Oo, gina-display na nila Action Rex. Way man na ginapasaka pagkatos merkado, kundi dara na sila ga-display. Ang lain pa din, kay diri mismo Action Rex, suno diri, kada base sa reklamo, kay may ara na mabakal mga panakot, baboy, manok, kagiban, at na mabakal sa may area sang San Miguel, Purok San Miguel. May baboy man to? May baboy naman, Action Rex. May panakot man? May panakot. Di pa man ko tabi Action Rex sa presidente mismo sa Sumag Vendors Association, si Ma'am Sally Aros, no? Ma'am Sally Aros. Ma'am, ano gid niya exactly ang inyong problema? Kag saan uhingi nagtuhaw inyong problema, ma'am? Good morning. May gusto sa tanan, no? Wala sir nga, sir, problema, abot sa palapala, ini, nga nagabaligya sila sang retail, dira sa ilang area, nagakompetensya siya sa oras ng merkado. Alas 4 sang kagawon, hasta alas 2 sang hapon ang ilang nga pagbaligya. Nga, nga konflikto kayo sa mga taga-tindahan. Kaya ang tao, ay nagasulod sa merkado, kundi dito na sa palapala, gapangumpra. Kalabanan na di nga mo nagbaligya sa merkado, sarado na, kapanira na lang, piti nagakalaputo. Ang iban, wala na, way man customer nga nagasulod. Diri sa tindahan, no. Kagang ilang ang pangpalapala, kompleto na sila sa bong sir mo. May panakot, may utan, may isda, may baboy, may manok. Bugas siya may ara naman. May bugas man sa sagwa nga nagabaligya. So ang kapasya ni karon, ma'am, ang Sumag Public Market may kompetensya na. Siya, ho. Ano ang aksyon, ma'am? Napadapit na ang inyong reklamo sa barangay, even sa chairman committee sa public market kay Councilor Orola? Yes, sir. Dugan na mga reklamo, sir mo, balidugan na nga problema sa taga-tindahan, nga ginpadangat na ni sa barangay, which is wala na aksyonan. Naglabot kami sa sanggunian, hearing na kami dito, na ang ilang nga wala magyapon aksyonan. Tiyan mo na nga, so ang amon nga, nagid lang, nagpadangat, nagid lang kami sa media, para nga matagaan kami talupangod sa mga problema. Oo. So ang iniga problema, ma'am, mga pila na katuig nagtuhaw gid. Exactly, if you may remember. Mga 5 years na gid, sir. 5 years na. Sa 5 years, sa padangat yun na ni dito sa sanggunian. Yes, sir. Oo. Ang aksyon sa sanggunian, nakahiring na kamo? Nakahiring na kami, sir. May committee report na ganit lang ang ipasa sa amon. Sino ni? Si Councilor Bart Orola. Oo. Anong amon? Nang ato may ginatag kami itong mga minute ilang unresolved nga case diri sa market. Maghambal kita unresolved nga case na nabutsing ganon. Wala masolbar nga problema namon, sir. Kaya namon sir nga ginapangayon na sila sir nga problema. Ang ginamon nga ginaayo sila nga problema namon is oras man lang sir mo na hindi sila magdungan operation sa tindahan. Oo. Na hindi sila magdungan baligya ang oras sa operasyon nila, hindi na pagidungan sa operasyon sa merkado. Kasi komplikado kaayo nga ang ilay nga lugar para lapitanay man lang. Oo. Lapit lang ang palapala kag ang tindahan, lapitanay lang siya mo nang ang kalabanan yung manubakal sa palapala kadto. So ano to pa na karon? Ano ang tabo karon, ma'am, sa mga suki ninyo? Hindi nagapamalaklon. Dito na sa ila sa palapala. Isa sulod na barato didto. Ang ila baligya siya sir, ang retail nga ginakuha sa ang wholesale nga ginakuha sang
Nagabaligya man diri sa tindahan, dito man nagakuha sa ilaman mo. Kung ilang kwato nila, ang retail nila sa iba amuman, parehas lang. Parehas lang. So, ano na karoon ang ginaganar ninyo? Oh. Ano nang ginaganar niyo na lang ni Wala na sir, kamo nagasir kalaban, iba hindi nga man baligya, nakuntat na lang baligya. Kaya tungod duay nagid, puro lang pamirdi ang baligyan. Actually, nakita naton diriya kay pila ka mga lamesa diriya sa section sarado. Ti galing kay sarado, duway man baligyan na da, kay tiudto naman eh. Gani man, pero arit pa rin reaksyon na Rex may kabaligya pa man. Kung aga daw katamo, man da sa nagabaligya da? Kung aga, damo man di kabaligya, ma'am? Amo lang ni sila gyapon sir. Amo lang gini gyapon subong nga naabtan mga nagabaligya, amo ni sila nagabaligya halin sa aga. Halin pa sa aga? Oo. Mga nanong oras ka man nagbukas? Alas 4 bukas na natin sila. Andito sa Piak, sa Bagsakan. Bukas na natin sila alas 4 hasta sila alas 2 ng hapon. Tinga, mayari din nag-message sa aton di, dra ko no sa merkado sang sumag, mahal ang presyo sang isda, kag may daya pang kiluhan, ano nagamatuod na daman? Sabton ini karon sang presidente sa isyu, may daya ang kiluhan, mahal ang baligya sang isda. Kung na-party sa kiluhan, sir, wala na diya, sir, daya ang among kiluhan, kaya wala man di man nagreklamo sa among manugbakal nga ganda na dayaan ang pagbaligya sa ila. Kung party naman sa presyo, sir, natural, sir, mapatong, di man kahalin sa ila, gapatong, di man na di man nagbaligya, yung makatigar kabala, pa sila, gasuga, pa sila. Kaya siyempre ka bakal na sila yung kinanglanon, para nga makaginansya man sila, mo na nga gapatong, sir, kamay mo lang nila ginapatong, sir, kamay mo lang nagaling diferensya sa presyohan ay. Amo lang nagaling kating palapala, ya, itungod palapala nga tawag, ang tao dito gadugok sila. Pagkalabanan, sir, sa palapala, sir, hindi na sir mga taga-sumag, sir, kundi mga biyahidor inang nagabaligya, di ba? Sinong nagabaligya? Sino mga biyahidor? Pangayaw ang nagabaligya sa palapala. Mga pangayaw, kung aksyonarex, ang gabaligya, mga biyahidor. Mga biyahidor din halin. Kaya kadamo diri sa nag-message sa aton, no? Yes, aksyonarex. Damo nag-message di sa aton, di nga mahal ang presyo sang isda sa sumag. Ari pagid isa pagid perti ka mahal dali lang no kay kadamo sang naga-message ni saton do kadamo sang interesado perti ka mahal sa merkado amo na nga didto kabakal ang mga tawo. Ari pagid do dapat ang sa San Miguel wala retail pwede guro wholesaler lang kag dira man sila gagwa sa palapala insakto dapat magbaligya sa palapala. Siyempre ngita man barato mga tao halos tanan may kiluhan da may daya. Amo nang aligasyon sa sumag. Oo, at least nasabat ang una nga isyu sang may daya at least saya wala ko no. Ambal ni Ma'am Sally Aros. Ikaduha action na Rex sunod sa iya kay inibalang baligya sa nga isda natural sunod sa iya nagmahal kay tungod may mga ginabayran pa kamo kabala ha? Yes sir, may kabala, may suga. May suga. So dapat may ginansya man kamo. Oo, gito sa may mga 5 process kasi ang reaction ang kala ang pangabuhi iya sa tindahan sir 5 processor mo. Oo. Pangulam na diya kwarta sa turko ang pangabuhi sang tao sa tindahan. Okay. Kagina you have made mention kagina ma'am nga ang mga nagabaligya sang isda hindi taga-diri. Yes. Mostly to make mention taga-diin ni sila. Ibang taga Sibukaw, Hinigaran, Cadiz, Agisan, Talisay. May mga pwesto na sila dito? Oo, may ara na sir. Sa Palapala mismo may mga pwesto na sila. May mga nagpalabot sa akon diri isa ka kwan ang hambal. Hindi ko na naya Palapala, market. Amo na ganit sir, kung nireklamo sila nga palapala, ginahambal nila market sila. Kung nireklamo sila nga market, palapala naman ihambal nila. Market ang ano man? Oo, tawag nila. Ang inaga palapala bala action na Rex, sunod sa ila, dara sa area sang San Miguel, tawag ko no da market, hindi palapala. Market? Market. Dapat may adlaw nga mag-market dara. Mo gani. Di kay market adlaw-adlaw? Oo. Ma'am, isa lang ka question. Market o palapala? Dua ang ilataw ang ngalan na nila. Palapala kag market. Kay kung tawgon sila palapala, masiling sila market sila.
Kung ginareklamo naman ng Palapala, masilin sila market sila. Sino- Kung nareklamo kami sa market nila, Palapala naman sila. Kay sino nang Palapala na Action Alvin man? Kasino ni Palapala ni ma'am? Sino tagiya diri? Cooperative na siya, sir. Yes, ang Sumag River Cooperative. Sumag River Cooperative. Private na, hindi na iya ka gobyerno? Private ni ma'am, hindi ni iya sa gobyerno? Hindi, sir. Private na, sir, yan na kay Attorney Ortega na siya ang lugar na ginarkilahan sang Sumag River na cooperative. Private Action Rex, no? As Ay, confirmed by... inano yung sede sang barangay ni? Ma'am, ano by the way ang say subong sang barangay? Wala man sila, sir. Sir, kayo may mga barangay ordinance makabigan, sir, na wala man ginasulod sa Palapala. Nga man. Ay, ilan na lang pang gobyerno na. Kung akuya kay Kapitan Carmona, pasiradaan niya na ng Palapala. Yes, Action Rex. Oh, dali lang kay balikan tanay si Action Alvin Graba. Ang problema pa na dang parkingan mo na sigahumtang parking na daguro ay doon kung nagasablag na da sa dalan dapat na pagdakpo na lang ng gapang parking das dalan kay sablag na Action Alvin. Yes, Action Rex, isa pa ni sa ipamangkota karon ang parkingan, no? Isa diri ma'am, kay ini nga market ginapanagyan asale sambal mo ni Attorney Ortega. May permit ni o kun wala? Wala sila permit, sir. Nga man wala. Wala din, sir. Ang ila permit, sir, as a cooperative lang. May permit guro. Ay, pag-hearing naman sa NCC, wala na sila mga permits. Ipangitaan na sila permits, wala sila sa i-comply Tinga ginasigi pa na da ka syudad da. Ginasigi pa na dila dira mama. Amo na sir, hindi na mo mabalaan, hindi na mo masabat, sir. Amo nang dako na mo nga pamangkot, sir, nga kabudlay gitabdon nga ginasigi pa nila. Ti ang barangay officials nyo wala na da sang tikang? Ang barangay official, sir, hindi, sir, kasarang, sir. Ay, hindi kasarang man. Palangat na namon, sir, sa isa sanggunian para nga matagaan sang aksyon. Si pag-abot sa sanggunian, sir, si Attorney Bart Orolang nagkuhan sa amon, wala mang gyapon na aksyonan, balin unresolved case lang kami gyapon. Ang ginkuhan sa ila, permits, ang gin-process nila, pero ang oras nga ginapangayon naman sa ila, wala gid natagaan aksyon kung paano na. Hindi natagaan, sila unfair. Gitagaan na sila, sir, pag-hearing to namon sa NGC, sa sanggunian, gitagaan na sila 15 days na makomplay sila sang ilang oras. Sang oras na hindi ko kinsindi nga may palapala da nga iya man lang ka private gali nga hambal mo mamula sa gobyerno. Oo, sir. Hindi nga wala na sa gobyerno, wala ang barangay participation. Da wala sang ginakwa da nga tax ang barangay. Wala, sir. Kay bali private, sir, ang ina nga. Bisan pa private kaya rakas barangay. Amo na gani, sir, ang ginawa namon ano na iya na ni sang tagiya sang palapala ng barangay Sumag, hindi man naguro iya ka tagiya sang palapala ng barangay Sumag. Dapat may gabayad na sila buhis mo. Amo na gani sa pag ano namon sa NGC, pag-hearing namon sa NGC, sa sanggunian, ginpangitaan na sila sa permit, sir. Which is wala gid sila mi isa nga ipresenta nga permit nila. Nga sa kadamo sa ilang negosyo, may isa ka permit wala gid. Amo na gitagaan sila sa isang 15 days na grace period until December 18. Wala man gyapon, wala gid to sir, wala man sila nag-comply, why man action? Wala lang. Kaya sa subok na baligya sila ya? Oo, sir. Sige, gid sir baligyan nila, sir. Why sila katilaw nga nag-close sila, why gid, sir? Why sila nagpati? Kag ang mismo ang nagabaligya sa palapala, sir, ginapamangkot namon kung ano ang advice sa ila sang tagiya. Wala gid, sir. Wala man kuno sila kabalo, wala man sa may ginahambal sa ila. Wala man sila kabato. Babayan niya sang barangay officials ninyo dayaman anong natabo ni kay Carmona man? Nabulag-bulagan na ni siya kung nahatagan. Sir, sir, nagabot sa NGC. Kami man ni Sir Opod, Sir Mos. Pag-hearing namon, sir, ari man ni sila. Sino nga sila? Pakigbato, man ni sila gani. Sir, galing kayo yung problema, sir. Ang taga-Sumag cooperative, si mga big time ni sila, sir, mga doon, hindi nila matalupang dan ang amon nga problema kasi mga tigado lang kami. Kag siguro ay sila nagataha sa amon nga barangay, amon nga do ay sila ay sila na alarma sa amon nga reklamo. Tiyatag na lang silang taga ang barangay Sumagda. Kumag-amo na sila. Mga big time sila, sir, nga membros ang cooperative, sir. Ano? Mga damo kwarta nga membros ang cooperative. Bisan damo pa na sila kwarta kung sa insakto lang okay gid na. Pero kung hindi naman maging sakto ang barangay officials gina-challenge ta si Carmona hinugay pa sa lipod sa palda sang iban dira Kapitan Carmona, no? Kag mga barangay officials dira sa barangay Sumag. Ang city government
Tinguan ta rin nga malabot, ito si Councilor Bart Orula kung nakakiay na siya, parte sa siling problema dira, no? Sa sumag, kay hindi ni lahog-lahog nga problema ni. Oo, sir. Nanong pangabuyan da kung nakuya, damang ko sa palapala mabakal mo, kay mas nubo sa ikumpara sa inyo, kay wayas ang balayran, wayas ang da nga arkila, or na da nga ginapatong pada ninyo, no? Ay ho, kabudlay. Sige, Action Alvin. Yes, Action Rex, no? Salamat gid Ma'am Sally Aros. Tinguan taman nga pakigistorya man kay punong barangay Rodney Carmona in relation diri. Din si Kapitan Carmona? Si Kapitan Carmona ti kadtoanta, no? Sa iya barangay. Biko kung basta tos pusuyan sa barangay hall. Oo, sa barangay hall, no? Kadtoanta gid siya sa barangay hall, no? Action Rex. Sige kadto lang sa tapos i-follow up ta ini sa syudad, no? Si Councilor Bart Orula tong na-mentionar kay nato, no to siya gani? Siya ang chairman sa public market, Committee on Public Market. Okay. Siya ang chairman sa? Chairman sa Committee on Public Market. Anong siya ko, no? Yes, Action Rex, no? Tingwaan tagid man kung ano man mahambal kag anong say ni Councilor Bart Orula. Councilor man yang okay lang na yan. Oo. Ipalabot na sa syudad tang concern Kay kung palapala lang na pwede man lang nakarekta sila ariyada sang isda mo, pero kung kuan pa sila magladlad parada sang mga isda, mabaligya, may mga panakot, may baboy, market na submarket na ina kung tawgon. Kag hindi na pwede, no? Oo. Kaya kung bagsakan lang siya, bagsakan lang siya, daw palapala type bala? Oo. Okay ginasaya, pero kung magladlad ka da, sang baligya mo, may baboy pa, may panakot pa, nga ginabaligya dira, hindi na naamo. Mamini market na. Oo, dako naman yung problema kaya naman. si Carmona dapat aksyonan niya na kay ara siya natungdan da lugay sali ka pasalipod sa pusuyan sa barangay, no? Oo. Kay kabudlay nga. Action Rex. Tingwaan ta nga mapalabot kag makuhaan ta man kay granting nga nakalabot ang ini nga problema as to sa action. Luoy da sa nagabaligya da sa market gabayan na sila arkabala pero palapala yang ginatawag ni daw nagpalapala nga daw yung tsaktugid sa pala kag piko da. Isa pa na. Nga pangabuhi ni. O sige, i-follow up lang ni nga mga problema, Action Alvin. Yes, Action Rex, ang tagid nga tapos ang syudad tayo kagang barangay, ano nagalikaw-likaw? Oo. Anong ginalikaw-likaw ni nila? Madulaan kamo sang isda da? Proteksyonan ninyo kabaligya dara sa market Kay kung wala na ng market, maano pa na dara abing nagabaligya da kung wala sang bumalakal da? Gani man, kagapektado man of course, kay manggot nung kumam, by the way, pila kamo ka mga Action Alvin? Action Alvin? Yes, Action Dali lang kay matag tanay commercial, daligid lang. Nawili man tas ni sang isyu mo. Daligid lang standby na Action Alvin.
sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balikanta si Aksyon Alvin Graba sa area sang Sumag Public Market. Aksyon Alvin. Yes, aksyon Rex no sa Kabilugan sunod diri kay Sally Aros ang presidente sang Sumag Vendors Association. 96 sila sa Kabilugan no. Ang apektado diri lang gid niya. Sa gabaligya lang na isda, baboy. Lamas, amo lang Lamas. apektado. Kay ng ibanda may gabaligya man dry goods kag groceries, okay lang na sila ya. Yes, sir. Basi gusto man magbutang to tindahan sa mga dry goods to, mga groceries sa Sumag, pala-pala to, pwede man siguro. Oo, open to. O parang talunsain lang to. Para isahon na lang. Para isahon na lang. Total kompetensya na Ay, kay ginpabayaan man sa barangay officials mo. Kay ang syudad na wala man mahimo si Councilor Bart Orola sang Disyembre pa ni 20. Ano to ganing last nilang hearing to? December 20. Last hearing nila, December 18. December 18. December 26. November 26? November 26 direction na Rex. Tapos, gintagaan sila, 15 days submitted, dapat December. Ang ilang ginapangabay. Na-submit na lang mga dokumento, December 10 or 15, no? So, anyway, action na Rex, amani ang sitwasyon na diri, no? At least, salamat man sa mga kondiri, sa mga vendors sa Sumag, Action Rex, kay nagpadangat sila mismo sa Action Radio sang ila sininga. Si Kapitan Carmona hatagi tiyempo nga mapakigangutan mo gid plus ni si Councilor Bart Orola ni. Correct, Action Rex. Sa tinguan ta after this, tinguan ta nga makapakigangot man kita kay Kapitan Rodney Carmona in relation sa action niya in diri sa problema mismo sa mga vendors. Inaya ko may. May pagurong radyo kay may aksyon pa. Amo. Kit makon mo riya nga gayo kita diri sa bus nga. Ang aton da kay Kapitan Rodney Carmona kap lihog man tatipan sining problema sa mga vendors mo dira. Taga Sumag ning taga ang mga vendors mo. Hindi mo na pagatipanon da. Ano ini? Kag pila ini? Pila ini? Kagdugay na ning ginahimo sang palapala da. Palapala nga kung ang mga vendors sa gani daw wala man da gina-income kunong palapala da, ang barangay sa palapala na da. Da wala man nagabayad tax guro, buta. Kung nagabayad na tax, kay ti ambal sang market vendors, why kung nagabayad na da. Amo nang isa sa mga bagay nga i-check naman action na Rex, no? I-check lang as Kapitan Carmona kag si Councilor Bart Orola. Within this day, hasta buwas siguro mapakigangutan ni naton. Yes, action na Rex sa buwas mga pakigangot gid kita. Karon Karon. Hindi na pagpabuwas siya. Oo, si Tubtub halin subong pakatubuas. Pero kung makuha mahitang target within the day, mas the best. Gani. Pero daw maglabay ko da sa puno taytay kung kaysa daw ay manada sang gabaligyan na da. Ubos na. Dito na sila sa Hilo Action Rex sa Raunhan sa may pinaka-parkingan. Sa ubos? Sa ubos? Ubos pagid, oo. Di ba magpasumag ka ang approaching sang taytay pagkuha mo gid sa may taytay namo ng mini palapala nila? Amo na nang binipalapala nila kung approach sa may taytay, likod sa to may gamay nga alagyan Action Rex. May gamay dara nga alagyan, more or less gikan sa highway, more or less mga 100 meters. Pabutangan ta na traffic enforcer kay daw ang ibang gurong mga salakyan na nag-park na damo. Sigurado gid kapag labay sa kagina Action na Rex, may mga nagalabay man mo. May man nung ga-park da. Gani. Hindi ko masyado kabisado dang lugar eh. Gani. Ipalabota lang kay Kapitan Rodney Carmona. Kabay pa si Kapitan Carmona gapamati kag hindi siya magpabungol-bungol sa sining problema sa mga vendors dira sa Sumag, no? Plus si Councilor Bart Orola. Sige. Lugayuhom lang kasing problema, no? Yumuhan ta lang ni gid ni Action Rex, no? Sige lang. Kay tingwan ta lang mapakigangutan. Yes, Action Rex, no? Ayos.
tingo ang tagid within the day. So rekta diri sa area sang Burgos public sumag no. Sumag public market with action na ni Kiraw ang ka-action nyo. Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Nobyembre kagang last nga ginhatag Desembre 8 astas na subong sige gyapon baligyanay da wala lang. Ay ho na no maning barangay naton draman barangay Kapitan Rodney Carmona. Ano na dagkap? Tulong-itan kun pusuyan. Pusuyan tulong-itan baligyan isda na da kun ginakuha lang ang isda. Amo na dang pamangkutanon nga dapat sabton sa mga barangay officials sang barangay Sumag kag mismo sa City Council kay nagabot na ni sa talupangod sang City Councilors naton labi na kay Councilor Bart Orola nga chairman sang markets Committee on Markets and Slaughterhouse kagano pa na dang committee ni Councilor Bart Orola dapat tatagan tanig talupangod ho. Hinugay kita sa lika pakuribong nga daw gina-COVID kita. Ang problema sa Sumag public market, ang bumalakal kay may nagabaligya na dira sa mini palapalan nyo sa barangay Sumag. Ay nano. Sige, atagan tanig talupangod katuan tanay si Action Artay Hupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa pagsaka sang COVID-19 case sa probinsya kag syudad sang Iloilo gintalakay sa meeting sang EOC angot sa regulasyon nga posible ipagwa sa bulan sang Pebrero. Yaring detalye sa ning balita upod kay Action Art ay hupon Action Art. Talakay as we speak Action next by meeting ang Emergency Operation Center diri sa syudad sang Bacolod no angot ini sa ilaman na pagpatpat kag sulman paghatag pagtamod sa ring pila ka mga updates sa mga kag development especially one cases dito sa probinsya sa Iloilo kag syudad sa Iloilo naobserbahan nga may ara sa pagtaas na in fact sa Pasig may ara na sang upgrade sa ila sining community quarantine status. Sunod rin kay Vice Mayor Elcid Familiaran, silingan di lang gani ni sa mga cases subong, kundi ato man nagalakip para ato mga official kay employees ang DILG mismo, nasunod sa iya, may mga inputs na siya, kag in fact yung padalaya na ining information kay City Administrator ang agad nga matalakay, especially sa mga doktor dira nga kabahin sang EOC. Na ginapaabot naman ni Vice Mayor Sid Familiaran nga hopefully mahatagan ini sang konkreto ng pagtamod prior pa sa ginapaabot na pagpagwa ni Mayor Ibilibing Diaz sa ng executive order sa baging quarantine status kag ang regulasyon sa pagbiyahe sa bulan na sang Pebrero. Una ko'y pamati ang palayag diri ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Nag-PM ko kay CTADM for BOC to consider ang nga sitwasyon. Naghatag ko inputs mo at ang cases pala sa DILG, sa DOH, ang datang ilang cases kasaka. Unhampered white requirements for them to consider. Sa EOC, tara ng mga doctors Kaysa one pa man ang aton yung quarantine status, base dira na pagwa niyo. Sa pinakabahin ang motong nambal na naton, ginin patawag kag suluman ang tanan ng committee chairmanship diri syudad sa Bacolod kung COVID-19 ang pagambala na ginapatawag sa EOC para talakayon ining bagay. No? So possibly this afternoon, mayara na ina sa recommendation ng EOC nga igapagwa. Nga mo naman ang basihan sa manin executive order nga ipapanaog ni Mayor Vera Dia. Ring confirmation ni City Administrator ang Amo nang gina-discuss namon subong subong ang committees sa mga councilors bala sa returning residents, LSI. Gina-review namon ang travel requirements. Gina-discuss namon subong kay para nga ma-finalize.
Mga Action Rex, so hopefully this afternoon may ara na inasang update agad man nga may ideya katin pagid ang mga LSI o kung na mga rin nag-travel bakulod na Iloilo, particular na kung nagalin dito sa probinsya sang Iloilo kag syudad mismo. Amo nga pinag-latest na teknikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon na tayukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Artayopon. Sanbayanay sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Sa mga ka-aksyon kung magpasor kamo, kung way kamo tululugan, namit gid hapit, no? Namit gid hapit dira sa syudad sang Sipalay, no? Tiner lang kamo sa ginarekomendar ta sa inyo. Jamont Hotel. Kaya ang Jamont Hotel, tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor. Yan more than, hindi may kangtanan sa 32 ka mga LGUs sa probinsya. Magkabaton sang bakuna halin sa probinsya, mga kaakson. No? Probinsya, sufisyente sang supply sang baboy, importasyon hindi na kinahanglan pa. Yari ang counter sa report ni Aksyon na Brian Morden sa bahin sang Kapitolyo. Aksyon, Brian? Action Rex sa nagligad to nga mga sinimana, no, may pila ka mga banwa nga magulugan may diri sa probinsya sa Negros Occidental nagakahangawa nga hindi makabakal sang bakuna bangod wala man sila sang nagakaigo nga pundo. So amo to nga naga-meeting sila with the governor sa probinsya agod sa pagpangayo sang bulig sa sini nga sitwasyon. But sinigid lamang ginpalayag iyan ni Attorney Ray Prando Diaz, ang provincial administrator, na kung mag-abot ang bakuna diri sa probinsya, 100,000 doses kini siya. Hatagan ang 32 tanan ka mga o kon 13 tanan ka mga syudad kag 19 ka mga banwa, hatagan sang tag 1,000 doses kini sila. O kung hatagan sang 2,000 ka doses kini sila, agod nga may ma-injikan sila dira nga 1,000 man nga mga tawo. So suma total 32 tanan ka mga lugar ang ma-providean sini kag ang una nga dapat nga injikan gidri amo ang mga tawo nga vulnerable gid sa sini iya nga virus sa COVID-19. Ginatumo diri amo ang mga frontliners, ang mga tawong empleyado sang banwa kun syudad. Kadang sobra dira, syempre unahon man sang Negros Occidental ang tanan nila nga mga empleyado dira. Kag ang sobra pagid sining 100,000 nga doses nga ini, equivalent ini siya sa 50,000 individual mo. Ipambit man sa mga pribado. Kag depende kung ano ang ila hilisugot nga matabo sini Action Rex. So ina mga initials pagid lamang kay ang ginpayon nga pondo diri sa probinsya nagabalor sa 27.5 milyones pesos sa AstraZeneca ning ila sining tinguha nga makabakal sining nasambit nga bakuna. So to mga banwa nagligan nga nagaproblema, at least may ara na sang ma-provide halin sa probinsya sang Negros Occidental. So for 50 people, 50,000 people. So
So, muna siya itong, what you call this, target na sa mga government employees, frontliners especially. Tapos, we will also allot to kada LGU 1,000 persons na nang i-target na kada LGU. So, that's about 31,000 na ma-vaccinate. Tapos plus 3,500 yung wala, 34,500. The rest, pwede natin ma-offer sa mga establishment, private sector, na mag-offer magpakali sa donate nila ang isa sa probinsya. Actually, kawanang palayag ni Diaz angot sinisubol bantayan tani sa basuron ng mga binulan ton abot man gidre ang nasambit iyang bakuna. Samtang gin-check man naton dire ang provincial veterinary naton with Dr. Renante Dicena kung kumusta iyang supply sang baboy, karne dire sa probinsya sang Negros Occidental. So no kay Dicena, ang supply sang karne di wala gid problema. In fact, hindi siya pabor nga magulo import sang karne plus the fact nga may pamahog paghihapon sining ASF nga ini. Pero sunod siya kung anong plano ya sa national government na dito sa Luzon area posible matabo ina na binagid nga gusto ni Senador Bongdong i-review sini ang mga posible pag-import sang karne halin sa iba nga pungsod para ma-taste naton or maganhagan kining presyo sang kada kilo sang karne sang baboy. Senador Bongo? Yes, Action Rex. So sunod kay Dicena sa kung madalas sa man ang probinsya sang Negros Occidental sinulo import nga plano nila, pwede man makamaliban ang probinsya. Kay sunod diri ka Dicena, hindi ta pwedeng basi maka-ASF diri tila kadlaw, subong libre kita daan niya, sulhay kita diri kag ginatingwaan karon sa probinsya nga mapasanyo gid ang supply sining nasambit iyang karne sang baboy o kon baboy. In fact, ang mga hog raisers sa Action Rex nag-meeting kaina kay sa aga kay Governor Eugenio C. Lacson angot sini kag ang probinsya nagpangako nga maghatag sang 5 million pesos para sa ila dugang puhunan nila kung paano nila pasanyugon ang pagdamo ng ilang sini nga mga baboy diri sa probinsya sang Negros Occidental. Din pathagman ni Dicena diri kun nga nagsaka gid ang presyo diri sa aton kay tani mga 220 lang 200 subong may 250 na nga kilo labi na gid diri sa Bacolod. Sunod sa yaw ay na rason o hindi na bot silingon sa supply kundi nagsaka man ang presyo Action Rex sang mga pagkaon sang baboy. Ang cost ng baboy nga ginakaon nila, ang pag-travel, taas ang presyo sang gasolina, amo niyang rason kung na nagsaka ang presyo diri sa aton. Hindi pareho dito sa Luzon nga ang pagsaka dito bangod jutay gid ang supply sang baboy. Ari sa Dicena angot sini. May food security sa aton. So as long Negros Occidental secured sa baboy, okay lang kita. At the national level, statistically, kulang din man ang baboy. Okay. So in short, dito aton sa Negros, Doc, hindi ta dapat magkabalaka gid kon supply sang baboy ang paghahambalan. Yes, kay pagwakad meeting ni Governor with the President sa Alliance of Aviation Association, si Pastor Laron, okay, dahil kasutanan na ang backyard racers, inasure nila na hindi magkulang ang baboy. So, isa pa, nagtatagma si Governor sa commitment na mabulig siya sa mga backyard racers. And ang backyard racers today is 85%. Action Rex portion lang sa palayag ni Dicena angot sini. Sa gapon ka sa gabi ng nga mga balita. Balita Kapitolyo, Action Brian more than nag-report una sa balita ng Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras.
Sa mga kaaksyon ta, may tisi anay, kulang balang imo sining alawas ang vitamin C. Magmay tisi lang alkaline base nga vitamin C. Tumaron ta adlaw-adlaw, no? Dapat permi nga mangin mabaskog ang ato sining immune system kag ang bugos nga pamilya para hindi madapuan sa anuman sining nga balatian o kung sakit para more energy pa. Kinanglan ta magmay tisi, no? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog na makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsay ang mga kahintangan.
nga morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable at ang balita Pagdayo na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Madayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad
ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa atong sining pagpangalagad ang report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo pa karunan tanang gini kaya lang kita sa tiyempo ho. Katuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO pagkadula sang 290,000 pesos nga kwarta kagaligasyon nga pagsulod sang kawatan sa isa ka puluyan sa Barangay Mandalagan ginausisa pa sang tulid sa mga kapulisano. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric! Aksyon Eric? Oh, din siya? What siya? Aksyon Eric? Oh, yes. Oh, yes. I'm here. Your time is limited. Ayo di purma. Hindi mo. Ari ko. Ga-oye ko. Ga-uya, galit kay ga-uya. Uya-uya na. Uya-uya. Sige. Kimpo mo daw, limitado kayo. Gani man. Sige na, usisa karon ni Police Major Richard Paritong, hepe sa station number 3, ining ginalikar nga pagsulod sa kabataan sa isa ka pulian, nagsulod ini sa isa ka kwarto sa isa ka biktima, kaginalikar ginkuha ang kapin sa 290,000 pesos nga cash. Apang sa paposisa sinigin lamang aga ni Police Major Richard Parito, ang hepe sa police station number 3 nga wala man sila sa may nakitaan nga possible entry no sa pulian sa diing gisulod ini sa duwa ka makawatan kaga wala man sa mga kagamitan nga naglalapta plus nga wala man gani makahibalo ang upod sang aras sulod sang balay sa matabo ang insidente kay ina sang aga sa likasyon sang 19 anyos nga si Iris May Robaton nga nagsulod ini kuno ang duwa ka makawatan siya nagtaya sa armas luta kag nagkuha sang cash nga 290,000 pesos. Monli siya rin palihag sang hepe sang station number 3.
Base sa among investigasyon, sir, nakita natin dito ang area, ako nang balay nga ginaligar nga ginasulo isang duwa ka tao sulo sa complainant. Lead of lead of like materials, wala sang sign of possible entry o wala sang ginguba ng perta o kinangla. Wala sang disorder no nakita natin lang sa sulod balay like lang sublon kamo sang tao da di ma-upay sila. So wala kita dito sang yung nakita din ang nag-star dira nga balay bali ito sila kabilog, so wala man sang nakabatya o kung nakabalo o nakakita no nagsulod sa lugar nga nagsulod, so natural na kadalman man natin sang investigasyon no kay subo nga tinto daw kahapos naman mag-aligar kung ano man kay damo man ang amon nga na confrontadere nga kaso nga allege na ginuol daw, pero at the end gali saligan sa sang kwarta na mitiran ang kwarta pag iparikod na lang o kung i-declare nila nga ang sila. Isa ng mga taga dito, wala man nakakita sa mga luwa katawo di o unusual person sa gabi nga ato dito mo, wala ka pati bala. Sa dako gani nga balay, sublon sang tao, tanan gani makabatyag o maka-bugtaw. Sa pito, wala sang nakadalo, wala sang nakakita. Pangusisa kami dito sa paligid ng susunuyo. Hindi man magpati, muna lang yung gusto na gustugaran COVID nga sang Mayo para makakuha kita sang dako yung information. Sorry, si Police Major Richard Pajarito ang hepe sang Police Station number 3. Ang inyong kaakson sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Pabanan report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa sa ato sining mga kaaksyon Life Extension Vitamin D3. Amon isang suplemento nga Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit. Balita gikan sa ato sini nga mga out of town reporters, sini may kang tanan. Unahon tanay balita sa Cadiz, no? Sa Dakbanwa sang Sagay, upod kay Action Roger Gotib, may 51 anyos nga lalaki ho nga may kaso estafa sa Taguig City, arestado sa Dakbanwa sang Sagay. Yari ang kaundan sa report ni Action Roger Gotib. Jer? Action Rex, isa ka wanted person nga sa din may ginapagato mga kaso estafa sa Taguig City, arestado diri sa may syudad sang Sagay. Gipatigay ng operasyon mga alas 9:45 takna sa mga aga sa din. Ini ang gipatigayon diri sa may insang syudad sang Cadiz ang pagdakop sini. Sa din yara diri kunyari diri ang isa ka ginapagita sang kasuguan ginadakop ini si Arnold Olid E. Salido, 51 anyos ang edad, kag residente sang barangay Poblasyon 1 sa siyudad sang Sagay. Ang operation gipatigayon sa may barangay Zone 3 nga barangay sa siyudad sang Cadiz. Suno sa report nga ini siya ang nagapangatubang sang kaso estafa sa bahin sang Taguig City, kag ang nag-issue sang iya sining mandamiento de arresto amo ang RTC Branch 53 sa amo nga syudad. Ginlagdaan ini ni Honorable Judge Miriam G. Bien, ang presiding judge sang RTC Branch 53 sa Taguig City.
Ini siya ang nagparago diri. Umalin pa sa tong tinalikdan nga tuig. Kag ang report, matiyag may ara siya panugot sa korte nga 40,000 ka pesos para sa iya sini nga temporaryo nga kahiluwayan. So, ini siya wala pa man ma-turnover dito sa korte sa Taguig. Dahil siya karon nga yari sa kustodiya sa PNP Custodial Facility sa Sagay City, PNP. Report, gikan sa Syudad San Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim sa report. Sa Bacolod, aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat sa gidaksyon Roger Gotim. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang balita ni Aksyon Roger, sa iluhan tanay si Aksyon Percival Villamor, nakapalagyong preso sa Moises Padilla PNP, nadakpan na sang kapulisan. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, natigayon na gidman na ubos ang deboy na sang isa ka suspitsado nga nagpalagyo sa tong October 14, 2020 ining suspitsado nga napriso tungod sa kaso nga murder diri sa Banwa sa Moises Padilla Action Rex. So ang operation ginapamunuan ni Police Major Randy Babor upod ang RFB sang mobile force sang Banwa man sang Moises Padilla upod ang 62nd Infantry Battalion nga ginapamunuan ni First Lieutenant Remart Africa. Ang suspitsado ini nga nadakpan nga nagpalagyo sa nagligad ng mga tinuig gintilala sa kay Rico Layan Escultor. 23 anyos, kag ini siya soltero, kag digto nadakpan ini siya sa Sitio Tios, Barangay Quintinrimo, Moises Padilla. Mga alas 2 ini sang aga, aksyon Rex kainalang gidman sang aga, January 29, 2021. So karon ini ang suspitsado ara karon naunong sa custodial facilities sang Moises Padilla PNP kag nagaulat sang ipasaka nga dugang sang kaso sang aton kapulisan sa iyang pagpalagyo sang iya man nga kaso nga murder. So gindugangan niya man niya ang kaso. So ini siya karon ara karon nagaputi ang mata sa sulod sang karsel sang Moises Padilla. Report live gikan dire sa compound sang Moises Padilla ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa Moises Padilla. Yari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabuli. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong
mga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Matasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Pasensya gid sa way ta mabasahan nga mga mensahe, buwas bawi lang kita diri sa inyo sining palatuntunan. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili gilamang manugay upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio.